and issues diaz, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Miyerkules na kita Hunyo 29 tuig 2022. Katapusan na kita nga Miyerkules kag ari kita subong katapusan man nga adlaw kay buwas na ho petsa 30 magabulos kag umpisa na no sa udto buwas ang pagpungko sa mga bag-o na pilian nga mga opisyales sa posisyon sa nasyonal kag subong man diri sa lokal. Di sa mga outgoing officials, good luck sa inyo sining pagpahuway sa mga incoming kag subong man mga incumbent nga magapadayon sa ila sini nga pagserbisyo, good luck man sa panibag-o nga mandato nga ginhatag sa inyo. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:30. Welcome na sa aton nga mga kaaksyon nga naga-monitor na karon nga aga via online kag subong man sa on-air nga listeners naton kag supporters via Facebook kag YouTube. Kumusta kamo? No? Kumusta ang inyo sini nga pagbugtaw karon nga Miyerkules? Unahon ko ni short while balikan ko si Aksyon Alvin Graba sa sunog dira nga nagluntad sa barangay Villamonte, Kabaypan, no? Way na tumadugangan ang duha ka mga puluyan kaina nga nalamitas ang sunog aga pa sambanwa. Pero sa aton nga mga kaaksyon karon tingwaan ta nga mauna maniho kay ang balita nga may ara na sang ginpagwa nga advisory ang Regional Development Coordinating Council. No, paagi sa OCD nga talatapan nagpagwa na sila sang advisory angot iya no ining flood advisory angot kay tropical depression Kaloy. Yamo ning ginabantayan ta kumong tigululan na gid pero daw manugsulod pa si Kaloy, hopefully nga hindi na magdulot ini sang dugang kalitan diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Sa piyak nga bahin, kumuman nga tapos na buwas o magatakop na buwas nga daw Hunyo 30. No, ang administrasyon diri sa syudad sa Bacolod under Mayor Bing Lunadia. Now, may kangtanan sini ang Department of Health ang maga-take over kang magapadayon anay sa mga vaccination drive sa Bacolod starting July 1, no? Kagwa siguro tiyan mo lang ni katapusan anay ho nga pag-serbisyo sampilag ka mga nag-volunteer kag job order casuals nga nagabulig sa vaccination drive sa Bacolod. Sa piyak nga bahin, ang Truth Commission nga ginatukod ni Mayor-elect Albi Benitez may ara karon sa nakitaan kag gina-question ang 1.5 billion pesos nga transaksyon sang Lunadia administration. Nag-update man kita karon may ara naman bangkay kahapon nga nasa Puan sa reclamation area nano ang dugang pagin nga mainformasyon kag detalye nga nagtipon nakuha sang mga otoridad. Mayara na bala sila sa nakilalaan o kon na persona or grupo nga nakitaan o kon posible amo may kaymuan na sini nga insidente. Ang maritali sinat dugangan ta diri sa aton sini nga pagpangalagad diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline Wednesday edition. Ang aton pagpangalagad karon nga aga boylong man nga ginadulong sa inyo si Kalwan sang Dr. Alfred. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o Sunog nga nagluntad dira sa may area sa Barangay Villamonte at sub-action Alvin Graba sa aton nga linya. Ano lang latest subong action Alvin? Aksyon na art nagapatigayo na lamang karon sa mapping operation ang mga katapo sa Bureau of Fire Protection diri sa sulod nagluntad sa Purok na Mazo Street, Barangay Villamonte diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon na art una nga report naton kay ari kita sigwa hindi kita ka penetrate. Pero una nga report naton kagila nakita naton duha. Okay. Puloy-an pero nagdamo na ni aksyon na art gadi kay sa likod may pila pa ka puloy-an ang sunog aksyon na art. Bali daw ano na siya compound na action Alvin? Correct aksyon na art no compound no compound na Okay. umpisa ang kalayo. Actually compound ini action art sang pamilya Abrico. Oo. Pamilya Abrico nagkuaning ining sunog. Pero kagina na istorya tang isa sa pamilya sa Abrico kay subong niya may na-recover diri pero duha ka mga mga mahal lalong nga klase sang Ido. ido. So, Uy. ang ginahipian subong kay daw na since ka na patay gid no. Ang location da kundi halin ka Station 4, Ilac Street inausuyon mo. Ari siya sa tuod o halin sa station number 4, isa, duha, ikaapat ka bangga, no? Correct aksyon na art no. Ikaapat ni ka bangga. Pero maliko ka pa tuod o may basketbulan na tupad mo? Yes, sa unhan pa no. Unhan ang basketball pero niya rin siya tunga-tunga na tabo aksyon art. Okay, okay. Sunog. Ano tapos sa isubukan man? Wala si Kuya. Duha gid gali ka ito aksyon na art. Wow, duha ka ido. Timakon. Ano nga ido to? Ano nga kwan sa ido to? Ano nga ido ni man? Ano nga ido ni siya sir man? Shih Tzu. Shih Tzu. Shih Tzu. Nang balahibuon nga ido bla? Oo, at least ini action art duha lang ka ido so far no ang managinibian karon. But anyway action art ang tingnan na. Ang initial ang compound sang Abrico may ara anom ka pamilya. Okay. Separado action art. Separado action art within sa compound may ara sila tag sa ka mga kuluyan kada pamilya. Ang muli ang nakita na initial naton sa pagpangusin sa action na art. Okay. Pero kung taon Ano ginuras ka ni Action Alvin? Nabato ng fire call o kung ano oras ginatabo dira? Ongoing action na art no ang pagpangusisa diri ni FO2 Raymar Glorioso kung ano gid exactly oras nagluntad ang ining sunod action na art. And after action na art no sa puluyan ni Abrico may naglaptaman sa isa ka ancestral house amuning ginreport ko kay na kay Action Boy muning ancestral house ni himo bala sa mga kahoy na sa pamilya Valladares. Ari si Kapitan man si Kapitan Flores no kuhaan man sa reaction sa natabong nga sunod. Sir nagkasubong sa Action Radio. Sir pila din muning mga pamilya nga nasunugan na Kapitan. Sir, no, may agad dito sa mating sang Action Radio, no, pag nakasubo sa gid, ini nang paglungsang sang sunog. Initial report, 5 ka apektado na panimalay ang nasunugan diri sa Purok 7, no? So, salamat ito sa Bureau of Fire kasi pa naglulig diri, no? Labi naman sa media
sa paghatag sa informasyon no sa aton ng mga responding unit para matindihan nila ng immediate na pag-attender sa inyo na sunog. Sir, kasi no nga pala sir ko. Actually, nakita ko din no, initial si Mintag Juan, ang isa nakapanimalay diri and the rest subject sa paningin sa pangayog siyang detailed na mga ngalan para at least mahimik naman no sa atong DSSG, sa atong city government, and even diri sa barangay kung anong ayuda na mabulig naton diri sila ni immediate. Kag for sure, subong ya, ang immediate matag sila diri, is matag kita sila sa relief goods. At the same time, kinahinyo ko man sila na kung wala sila sa istaran, tagaan to sila na siyang temporary shelter dira sa ibabaw sa market para at least mayaraan sila sa istaran for the meantime. Sir, for the meantime, di ini sila matiner sa babaw sa market? So, sa mga pamilya na apektado na wala iya sa istaran, pwede kita kakag sila sa temporary shelter dira sa babaw sa market. Sa dila sa Peter. Ang sa market na dila diri sa subahan sa atong barangay hall ng ginaobraman. Okay, action na art si Kapitan at Ades may dugang ka nga pamangkotaya. Mga pilani siya ang totally destroyed kag partially damaged sa sining lima nga mga puluyan? Sir, initial pila ang totally destroyed kag pila ang partial sa sining puluyan sir. And so far no, base sa atong initial pag-usisa, I think to apat totally damage sa likod, dahil isa partial destroy na damage, but subject ko na no sa pagmatuloy na pag-usisa man sa aton diri ng mga Bureau of Fire kasi lagi siguro makadetermine. Yes, ini Okay. sir within sa compound pagid lamang. Yes. So, how about sir dito sa Piaco, ang Central House? May affected dito no, na doon nalabot man dito sa tupad. So basta in so far lima ka palimalay diri, lima ka balayan at kado sa sunog niya nung subong na diri sa Barangay Villamonte. Yes, thank you gid Kapitan. Salamat sir. So na RT Kapitan Flores ang barangay Ano kuno Villamonte. gid ang initial da nga gintunaan sa sunog ni may nakasaysay na actional vein bala electrical kuan naman ang gintunaan short circuit o kuno no? Ginausi sa faction art no kay kagina ang isa sa pamilya Abrico nga na istorya naton i-check tabi kung ari pa si madam atong gauyat ba na kagina sang so tong kwan muning gahibig Kay sino gid balay gani nagumpisa ning sunog? si sir mga bayrang kita anay ka dali kay sir kung pwede maka sir inyo ni balay sir ang nasunod sir. Oo, amo. Oo. Sir, hindi na kumpisa ang sunod sir. Wala lang ko idea. Sir, kay pagtaw ko, ang kalayo, ano na? Kakalayo na? Oo, kakalayo na. Sir, ini nga compound, ano mga apelyido? Isa lang gini kapilido, kaso lain-lain kami be pamilya, pero isa lang kami na kapamilya. Ano apelyido sir? Abrico, Kilip, Bingguan, Avila, Bali, sa compound nyo, sa pila ka balay, ini nga compound, pila ka balay. So, lima, balay. Hindi makabalay. Oo. At dito sir sa likod, may likod ka to, medyo second floor to, kasi no to balay sir. Piyak naman siya. Piyak naman to? Piyak balay. Ganing day, lain ng day, layo. Pagpapangkot mo sir sa inyo mga kaugdanan, di naghalin ang tayo sir. Sa babaw man, sa babaw lang. Kay kabukta, wala na sakit kami na yun. O, sino nga balay na sa babaw na? So, ilas, mga parisa ko. Ano pangalan? Wala lang ko idea. Pero kung din kitang Colgate din Salamat sir ha. Wala magaling. Why gid sila sa na-save nga mga kagamitan da? Sir, may mga nasave man kita ng mga importante pagkabutang sir. Mayara, may iba. So, mga papeles lang. Kasi sa mga taskulaan, gano'n. Uy. So far sir, wala sang napilasan within sa inyong pamilya. Wala. May wala mga ito. Galing. Galing ito, ano? Ilang ito action na art, mayo man nung kayo wala napilasan, no? Ang mga iduguro nila to ba si naka-cage mo nabutang sa cage bla? Oo, ang muling nabutang sa cage bla action na art, no? Ongoing pa man action na art ang investigasyon ni FO na Glorioso makakuha kita diri action art no sang dugang kag bilog nga detalye in relation sa sininga sunog
nagluntad diri sa Maso Street, Purok 7. Ini ang Purok 7 base sa pahayag man ni Kapitan diri sa barangay Villamantay Action na Art. Aha. So ang ginahimo na sumong nagapatigayon pa sang investigation ang Bureau of Fire. Correct, action na art, no? Gapatigayon na sang investigasyon ang mga katapo sang Bureau of Fire. Man diri ang mga katapos nga bumbero. Si Hefer, si Banag, no? Si Idol, Idol, initial, initial. Wala pa idol, plus para namang Simpson. Ha? Plus para namang Initial. Pero may mga pangalan na kita sa mga nagkalasunitan. Owner pa niya idol. Owner pa lang? Sino owner? Jose Kanha, disease ni siya. Why na siya lang ang tagiya sa Balay Gali Action Art, no? So, sini nga compound. Okay. So far, initial pa lang. Idol, thank you. Sir, thank you. Korting idol mo ba? Damo nga. Daw si Ruben Padilla kasi na to Ruben kang idol kay. Isa nila 5. Tatlo. Sa galing kami mga shared bala na balay. Yung mga slow, tapik-tapik goro bala. Oo. Goro ba yung structure? Kaya mo na siya i-assess ko nila magbulubog na. Kay init pa sudlon. So, structural, kay may balay sa tuga tinapik. So, i-assess nila after. Balikan ta si Action Alvin, graba alas 8:29 na. Hotline. Sos, amo ning sunog nga kung kaisa, pila ka tuig mo gin-invest, gintipon mo alin sa kagamitan, pagkadto sa mga improvements sa balay mo, sa isa lang niya ka paglabay sa sunog, tapos kagid Action Alvin. Galing kay hindi pagidmano kay tungod na mainit pa. So gati na pick-topic ang balay. So may report man na 5 but based initial sa investigator 3 process determine agad after maglubog na ang sulod. Na buti ganun, 3 ka balay pero may mga pamilya, 5 ka pamilya. Gati na pick-topic i-determine ta pang pamilya man kay isa ka balay kadamo sang pamilya do kwarto-kwarto kisang iban. So ma-determine ta ni after sini kay para at least ensure naman ba ang correct na data para mahatag naman sa ato ng mga local government unit na makabulig man diri sa sini na kaintangan sa atong pumuluyo diri. Yes, thank you, Gib. Action na art si Kapitan Flores Liwat, no? Sikap gali itong balikan mo. Ginbalikan ko lang kay at least para ma-confirm naman. Mayo gani kay ti aga adlaw na mo, no? Mga pasado na alas 7 guro natabo ni. Ambot anong exactin nga time bay kung kagahon gining muok ang tulog mo kabudlay siya na yung inang gulpiada bla dason mamurag-muragan ka. Correct, action na art, no? Kay mga sumambudlay ni katama kay especially sa mga kabataan nga mamuk lang katulugon kung kaagahon di ba si problema pa, no? Anyway, problema gid man kay natabo nga sunog although mas natabo ini adlaw na action na art mga alas 7 pasado. Okay. In fact, una man kita diri nga naka-responder o nagpadulong diri sa area action na art kay kitaon ta maning sunog. So basi dugay-dugay kay bisan gani advice ni Kapitan hindi lang dani magsunod para medyo init-init pa sa may laki di way sa mga nagkalapilasan da way sa mga nagkalatrap sa sulod sang sining compound. Yes, action na art. Gintamang kataman ang isa sa mga apektado sang sunog kag pamilya, abriko, suno sa iyaway man sa may napilasan within sa ila pamilya kag naluwas man tanan, magliwas lang sa duha nila kadugi, no? Amo lang man action na art. Kag diri naman sa pihak ining ancestral house, we have the information ang ining puluyan ginapanag-iyahan sang pamilya Valladares pero subject pa ni sa confirmation. Bali, kundi na-compound sila, may kudal. Yes, sir. Naglapaw, gilis kudal ang kalayo, nagtabok pa to sa ancestral house ni. Oo, kay ang iyasang pamilya Abrico, single story nga puluyan ni Action na Art. Ang tupad sini, amo ni ang story nga ancestral house. Oo, ang which is yan isang pamilya. May information ko kaginan na baton, yan isang pamilya Valladares Action na Art. Okay. Kagina, pero partially lang na iya ang damage da. Ang ancestral house, it serves sa atubang Action na Art sa babaw
totally gini. Ay, oo, dako maglingalit niya. Oo, dako ning halit niya. Ang sa dalawang diri action art kay kumo halos diri tinirtanan yung mga tubig eh. Di man kita ka penetrate kay diri nagtinir tubig bala nga gikan sa pagbugas sa mga miyembro sa Bureau of Fire. So kag-ara pa man action art taon gawin pa man nila investigation. So ang taon tagi diri action art. Pero may partial. Ano oras nga declare nga fire out ni? Alas 8 action art na deklarar ining fire out. Pero may isa tadi ka balay gani action art kung ari kita sa sagwa. Kitaon gid diriya ang isa ka balay partially damaged man ini another compound naman ni action art. Oh, grabe, naglapta siya gali. No, may lang ganing nga gaw din siyang Bureau of Fire. Oo, may lang gani action art, no? Kay ang ining puluyan di check tani bi kung kasi ning puluyan ang partially damaged. Kay ari kita sa kay kitaon naman na diri action art. No, base makakuha kita sang dugang kompleto nga mga detalye karon sa investigasyon na no sa mga katapos sa Bureau of Fire Protection and as to ano gid ang gintunaan sang sini nga kalayo action art. Okay. Pero diri sa area sa barangay Villamonte with action na ni Kirao ini si action Alvin Grava una sa balita una sa action sa Bacolod action radio Patrol Reports. Salamat gid Idol Action Alvin Grava no sang sining update sa sunog nga nagluntad karon nga aga. Salamat kita no at least tuaya sang mga persona or individual nga napilasan o kung natrap sa sining nagluntad nga sunog no kay ti adlaw siya ng tabo mo. Pero tiyang kalitan bala mo na no kung ikaw gulpiada mawadaan sang puluyan ang pag-recover ang pagpatukod sina medyo malawig-lawig na naman nga proseso. Okay lang ya kung duro ka kwarta kay ti pwede mo na mapatindog sa malipot nga mga binulan pwede liwat nga may ara ka sang ilistaran. Pero kung limitado man ang sources mo ti budayan ka gina no ang source of income mo abi medyo kwan man medyo limitado tiyan mo pa ning sitwasyon subong bak budlay gid di basta sunog gani kwan gid no halong gid mga kaakson kay mayo pa siling nila malabayan ka kuno kawatan sinamong sa maigo kasang malabayan ka gani sang sunog tapos ka gid di ba subo-subo ini nga insidente nga nagluntad karon iya nga aga sa pamilya Abrigo dira no sa may Villamonte Purok 7 Baso Street ina siya nagluntad ang sunog no may duwa ka mga shih tzu according sa kay Action Alvin Grava amo to giling ginahibian ni kainas ang tagiya no kay ti kabalo ka ang mga kasapatan ni mga sapat bla mga pet gina-consider man ning members ng pamilya mo kapin pagid ko napalapit na sa imo madugay mo na ginasagod tiyan mo na no masubo-subo ini sa ila. Alas 8:36 na pagbalik ta karon na dugang nga mga detalye dugang nga mga informasyon ang aton tutukan. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy! So, ang atong balita special, Action Boy, ini naman ang pag-istoryahan ta, ini mga facts na hanungod naman sa ido. Yan, or dog. Or kung ano pa nang tawag niyo sila. K9. Hindi lang na, dumalito ginapag-buto diyo. So, ang una, Action Boy, ang dogs gali can smell up to 100,000 times better than humans can. Mo na mga ka-action na, in fairness, that's why. Ay, napalimaho, 1,000 times nga. 1,000 man, 100,000. 100,000 times. Oro naman nga panimaho nila yun. Of course. Ano ilong nila, no? Kita Tapa mo, mo na gani. alakalain, suyaan na. Kita mo sila ganini nga mga dogs, ginagamit yan kung sa mga Sniffing airports dogs. para ma-check kung may mga something dira sa inyo nga mga bagahe na Sniffing dogs gani. Gani, titila lang. Nalo. Kalawig pa sa mga istorya mo. So, Huwag na in short, sniffing dogs. kay 73 na gili. So, next Action Boy, ang chocolate is not good for dogs, ha? Sulit-sulit. Kay damo Yes. ko nakitaan sa Facebook post nga ang ila ido nagkalamantay. Kagaligin pa kaon sa Hindi sila pwede sa chocolate siya. Hindi sila pwede ya. Oo. That's why ang chocolate kuya sa balay, huwag ginatago ko na sa ido ya. Huwag na ginatago. Ginatago ko na sila ni Charmy. Ambalan ko pa nila kung talok ko. Basta hindi ka mo kakaon chocolate niya. Paano magkambal ido dalok? Tulog ko niya kayo na tulog ka na. Masakit. Kang ka chocolate, tulog ka na. Ikaw lang tulad sa natagaan mo siya. Hindi ka lang niya. Kaya mga dogs on Action Boy, hindi sila makaprocess ang chemical as fast as human can. So, muna na advantage naman sa human. Kaya human niya dasi makatunaw, ang ido yan, hindi ko no. So, delikado ka tama. Okay ha? So, sa mga, especially ang bag-o lang bala nagasagod bala sa ido Action Boy, nag-aalaga or nag-pet sang dog bala Action Boy. Kaya hindi pa aware ka tama. So, again, bawal gid ang chocolate. Okay? Para mapa-maintain yung inyong healthy ang inyong ido. Amo na. Para nga live yapon. Oo. Ang ido. Ay kalain. Tapos, ang kabalong Action Boy nga basta ang ilong sang ido. Oo, nga. Di, hambal mo kabalo ka. Why, this ko. Kaya,
amo na siya connection boy, ang dog's noses are wet to absorb scent chemicals. Amo na galing amo na nagabulig para masimutan din ako ng drugs. Ano pa yung So, kung mo pasayan na si Pona ya. Yung mo si Ore mo ya. Kung magmalapong it na. Ay! Cloud. Ano mo na? So, sa ito, natural. Isikman, doors na lasang gahudlot. Gahudlot. Yung balik-balik. Wala ka lagi ka gabi ka pamahaw. Mga bata, so na muna balik-balik na yun. Meron na ganyan, bugtong-bugtong, 2 sundalo, pabalik-balik sa kampo. Di ba? So, sip earn gali. Sip earn natin yan ba? Kasi may nag-breakfast. May nag-breakfast, sang lasuwa. Nga, pwede kalapot. Sorry. Nagawa mo ka na, tapos gina-explain mo pag hindi. So, next action boy, ang Chihuahua, gali ang mga pinaka-small ng mga smallest dogs in the dog. world. Abi ko yun ang kwan, no? nayara ko nakita ka daw gagmay pag abi ko man na. Di ba meron nga gamay gis siya yan? Ano siya nga tawag nga ido? Nakita ko na actually. Ang paglag ko man yung pag Adi nga, dako na nga. Basta meron na isa, princess something. Princess ang kwan. Sarah? Charot lang. Princess ang kwan, sang Shih Tzu. Kaya Shih Tzu, may kwan mo, may princess nga. Hindi, may alam siya, gamay lang gina siya action boy nga ido. Basi kwan ang imo namin Hindi niya. pin siya. Hindi Basi namin mo na yang sa dito, bla sa Bohol, bla, no kanina, ang doa mo na yan. Tarsier na Tarsier na yan. Ay, mo na, hindi kaya mo. Basta gamay lang siya karo ipakita kasi mo. Mini poodles ko hambal ni Ma'am Van. Hindi. May term gid siya ya. Like, gid ang ngalan sa ido na. I-search yung danay, be, mga ka-action. So, next action boy, ang the tallest dog naman sa bilog ng kalibutan, Blocano. A Great Dane. Balaan ko na iya. Great Wall of China. Charot lang. Great Dane, action boy. Grabe na sila. Grabe, they can grow up to 86 centimeters tall. Imagine. Tapos, ang pinaka-heaviest naman nga dog, action boy, ano? Great Dane, guro gyapon Hindi man? English Mastiff. English Mastiff. Kinakabugat sila up to 230 pounds. In fairness sila, no? Okay? Correction boy, kabalo ka ba lang there are around 200 different dog breeds. 200 different? 200 kabilog ang nagkalain-lain nga, no? Tama ni galing mga... Teacup! Correct! Teacup! Hambal ni Watts Kikay. Thank you, Kikay. Teacup! I-search ba lang teacup nga? Are nakita ko, teacup puppies from Korea. Pala to ako ba? Why pa? Dali, na-open ko pa lang. Okay, pagaling. Na-open pa lang. Thank you so much. Amo na siya. Teacup puppies from Korea. Kasi gamay lang gina siya. Sorry. Sisi, rara. Pero may gamay ginasa na iya. Kaya dako pa ni sa gali. Nagdako na siya. Gamay bla. Hindi na guro mo. Kadulain ang tsuray. Hindi, amo to sa isa to sa mga teacup. Sige. Okay? May ara pagidya gamay pagidya. Yes. Basta amo na ka magagbay gin man sila todo. Tarambla ka magagagmay sila araw na. Nakakute. Cute, diba? Pero ang favorite dog, action boy nga breed, is Corgi. Galing ka mahal. Tungkol sa buli. Basta sa buli ka lang namian sa Corgi. Hindi ako namian ko sa Corgi. Kaya do ikaw. Sorry, action boy. So, next action boy, ang mga ido ko are very fast runners. They can run bala up to 45 miles per hour. Pero mas dasig juga po ng ang cheetah. Fastest land animal is cheetah. Yes. So, dasig ang mga ido pero amo nang sugi sa dasig la, sa una may ginakantuan ko sa una nga permi ko ginalagas, di kalambot sa kon niya. Kalambot si mo. Kalambot sa kon. Mas dasig ka juga po sa ido. Galing ka may abansin na kumudaan mo. Pagkita ko pagwa sa balay, paglagad dagan mo ko todo. Pagto sa gate, kagwa lang ko sa gate, amo nagabunggo ido sa gate mo. Ay, sang lagas ako. Sang sobra ang iyab lang nga momentum lang. Libutay kami sa auto, hindi sa kalambot sakon mo. Mga German Shepherd, so nakakagwa ng feeling ko may may lahi ka nga cheetah.
Kaya daw kadasig. So, natodak siya na formal prangka. Damdamo ko so na experience nga lagsa na ido mga lagas. Ako wala man Kay layo pang ido yaga ano na ko yaga kurog-kurog na ko na makita ko ido. So kita ko dagi sa dalom gani kagi ko mga around mga 3:30 goro sang kagakon nag-abot ko da buong ido ara pa hindi ko kapanaog sa salakyan. Tiyawan ko. Sili ka man ako pang ano sila pang aw. Pero mahilig ka man magkuan sang ido, magsagod. Of course, namian mo ko magano, galing kinabudlayan ko kay budlay to sa sa may kami mga dog lover gid kami mo. Pwede. Oo. Okay, so man siya. Kag last action boy, ang scientific name for a dog is Canis lupus familiaris. That's nagawa lalin ang word niya K9. K9. Okay, ang St. Bernard pagid man ko man na. Gani. St. Bernard. Pero ito gani nga mag-once magtindog sila grabe. Tamo ng Great Dane. Grabe gid nga do lapo pa sa gate nyo bala meron ako na nakita mga do. Magpungko ang Great Dane. Taas pa sa imo. Wow, grabe. Di ba sa imo? Sa aton gani. Sa aton gid. Kala. Taas pa kay Sir El Rey. Si Sir El Rey. Sir El Rey na nakita mo Sige, laki balusan